balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Sabado yari kita sa ikalimang adlaw sa bulan sang Nobyembre tuig 2022 mga kaaksyon namon sa kahanginan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa sining udto kabayuntang nakahimos na sang palanyagahon ng iban sining obra-obra pa, no? Sige, karon dugay-dugay matimo-timo kita sang palanyagahon naton mga kaaksyon, but for the meantime mamati tanay sa mga balita sa sining oras mga kaaksyon. Tubdob kita sa Tagnalaw na media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters. Mga balita nasyonal karon dugay-dugay aton hibaloon sa balita sa News Center kagang ibantang mga topiko sa issues lokal kag nasyonal dalon taman pag may time diri sa inyo sininga palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta dira sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon kalakip man ang ato sininga mga kaaksyon sa oriental side nga nagapamati na sa inyo sininga palatuntunan mga kaaksyon, no? Kalakip man sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capi sa Clan Antique. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag tubtob sa malabutan sa aton sining pag-broadcast. Welcome diri sa inyo sining programa ang Aksyon Balita Banat Bulig. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sinika aksyon sa kahanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga.
Anong mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining palatuntunan mga kaaksyon sa balita karon sa Kapitolyo Provincial pagadalon sa aton ni aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa pag-isa kag pagbuligay mensahe ni Gob Lacson sa ika-124 nga 5 de Nobyembre subong adlaw no kag dugang nga kapulisan kinanglan sang ESF Task Force Against ESF mga kaaksyon. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, balita ni Aksyon Art Tayhupon, ini may kangtanan sa Bacolod Traffic Authority Office nagpatigayon sa lapnagon nga kampanya batok sa kolorom nga mga tricycle task force plano tukuron masunod nga tuig suno kay Major John J. Liba. Sa balita naman sa Bacolod City Police Office, balita ni Aksyon Eric Magbanwa karon dugay-dugay. Ini may kangtanan sa BCPO liwat nga magapabakod sa ila security measures sa nagahilapit nga Yuletide season. Publiko ginabisuhan sa posible paglapta sang piki nga kwarta. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, balita ni Aksyon Alvin Graba, manug-ihaw karne sa syudad sang Lacarduta, ginlutang kaina sang aga, biktima ginabulong sa ospital. Sa patrol nga balita karon dugay-dugay balita ni Aksyon Alvin Graba pagbinuligay sa kadalagan mensahe ni Brigadier General Pasaporte komemarasyon sang ika-124 nga anibersaryo mga kaaksyon ginpatigayon kay nasa Kapitolyo Provincial angot sa 5 de Nobyembre. Masobra 3,000 ka mga pumulyo nga apektado sang sunod-sunod nga engkwentro sa nagluntad nga nagluntad sa Barangay Carabalan ni Himamaylan nakabaton sang bulig finansyal. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz to, way pangaton sini nga live to. JM, way pa aton live. Di nga daw way man na di sa kundi gagwa man. Di na didampi man. Sige, pakaronan talang na. Sa syudad sang Cadiz, nadakpan nga may armas lutang temporaryo nga nahilway matapos magpiyansa sang 2,000 o kon 200,000 pesos. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patino sa area sang Calatrabane, lalaking biktima sang pistol whip bala, ginahampak sang pulo sang armas lutang sang iya bayaw, wala na plano nga magpasaka kaso matapos nag-ariglohanay sa barangay. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, 550,000 pesos konfirmado nga gindeposito sa account sang self-confess nga gunman nga nagpatay kay Percy Lapid. Kag DepEdo magpakig-chat magpakig-chat relasyon sang manunudlo kag estudyante ginadumili. Ay san ulang ni ginaprobahan now. Ayo, galing sa realidad o katabo na mo. Presidente Marcos may duha ka bilateral meeting sa ASEAN Summit. Pila ka lugar sa Rion 6 positibo sa red alert mga napatay sa Bagyo Paing naglabot na sa 154. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig.
Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag share ang atong sining Facebook page. Tapos ninyo like kag share mga kaaksyon. Ipadalang inyo sining mga mensahe. Basta jutay lang, no? Para sigurado mahatagan ta sang igtalupangod mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos, sige. Daligid lang mga kaaksyon na sanbayan ay matagtapin ang mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulika. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Ayos, sige manamyaw tanan. Nagpamati sa sining udto, mahal nga pag-monitor kay Ray Flores Barriuga and Romel Ribato, no? Kay Romel Ribato, kay Milili Oligo, Hari Kinyo sa Hamilano, Helen Berondo, no? Salamat gid Helen Berondo, kay Jessa Iscosar Ciares, no? Jessa Iscosar Ciares ni Jangkong Alma Bayer Iscosar, Martin Aliling, Dino Alik, Rica Reyes, no? Reyes ni sa Evelyn Sinaon kag Kasag Reggie, no? Salamat gid. And lakip na sa
Dali gid lang, no? Sa kay Hurricane Yo sa Hamilano, may udto sir, mati lang kami diya sa sumag kag sa Milano family sa Kalumangan, no? Thank you gid Hari. Okay, sa kay Dino Alikara naman, Evelyn Sinaon, Martin Aliling, no? Thank you gida. Sige, karon naman ang iba na mahina ang kalaban, dali gid lang mga kaaksyon, standby. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sa... Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Pabalik na diri sa atong sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:56 ang aton oras mga kaaksyon, no? 11:56 na. 50 días na lang nabilin before pa man mag Christmas Day, kag 57 días ang nabilin pa man before kita mag New Year's Day celebration mga kaaksyon, no? Line of 5 na lang ang nabilin mga kaaksyon, no? Sige, nagahilapit ang bulan sang Disyembre mga kaaksyon. Live extension na coffee mix na
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Katuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol magbinuligay sa kadalagan. Mensahe ni Brigadier General Inocencio Pasaporte sa komemorasyon sa ika-124 anibersaryo sa 5 de Nobyembre. Mga kaaksyon, no? Kay nadra sa Kapitolyo sa Ngagawa. Kag masubra 3,000 ka mga pumuluyong apektado sang sunod-sunod nga engkwentro nga nagluntad na kaligad tong mga sinimana sa Barangay Carabalan sa syudad sang Himamaylan. Nakabato na sang bulig pinansyal. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Na Rex sa madinalagon ang negrense kung ang tanan nagaisa kag nagabinuligay. Ini ang nangin mensahe di 303rd Brigadier General o Brigadier General Inocencio Pasaporte sa komemorasyon sang ika-124 nga pagdumdum sang 5 de Nobyembre. Nawa sunod diri kaya Pasaporte Nobyembre 5, 1898 nag-isa Action Rex ang mga negrense nagikan sa sur kag norte rekta dito sa syudad sa Bago sa pagkig-away para mangkon ining kahilwayan. Ginpahayag man ni Pasaporte nga sa panahon sa karon mahimo nga maangkon man ang kadalagan kung ang pagatularan ta ining mga baganihan naton Action Rex 124 katuig na ang nakaagi. Agud diriya nga mawakasan ang inaway diri sa Negros sa tunga sang militar kag NPA kag kung ang tanan nagaisa para para buligan ining mga NPA nga magbalik na sa sabak sang gobyerno. Ari ang pahayag ni Brigadier General Pasaporte. Akong mensahe sa pag-celebrate sa 124th 5 de Nobyembre. Again, this reminds us ang aton nga mga forebearers before, especially mga revolutionary nga gingamit man nila ang ila kaalaman para sa bloodless nga pagkakuha sa independence ng Negros Island before. So, dili natin makita ang unity, Negros, North nga forces, and South nga muna nagbinuligay. Tama to, nga kung isa lang, any adversary kaya natin. So, same true sa current natin nga situation. Kung magbinuligay kita tanan, makaya na natin. So, any shortcomings, any challenges, especially sa probinsya sa Negros Occidental, makaya na ako magbinuligay tanan. Winning peace kung magabinuligay kita tanan. Tama, winning peace just like kaginbuhat nila, pwede man nato ni madala nga wala sing gera. Mas okay kung sa sayingan nga kung winning the war without fighting is kung sa kay Chunso, so mas nami tani na. So ang pinaka-gid ang unity naton kag ang cooperation kung ano man ang challenge magbinuligay kita. Action Rex ang kabayan gid lamang sang pahayag diri ni General Pasaporte. Sa dugang paginaton nga balita nagpakigbahin man ang 94th Infantry Battalion kag ang PNP in partnership Action Rex sa local government unit sa syudad sa Himamaylan kag CSWDO para naman sa financial assistance sa mga residente sa Barangay Carabalan sa syudad sa Himamaylan. Now sunod diri kay Pila ni ka taga Carabalan? Masubra 3,166. Titag pila man ning bato nila? 3,000 Action Rex. Kada isa? Kada isa. Kada pamilya gali. Kada pamilya, pamilya Action Rex kaya ini ang nabaton lagikan sa punduman sa DSWD Action Rex
Lawa, sunod diri kay Almonte, nangin kaupod man sa paghatag sining financial assistance ang punong barangay mismo, no, sa Karabalan nga si Kapitan Mildred Titular, si Mayor ang alkalde sa syudad sang Himamaylan, Mayor Raymond Tongson. Oo, kag ang mga Karabalanon nangin malinong kag nangin matawhay man ining ginhiwat nga payout para sa financial assistance action Rex. Sa nasiling tana nagdangat tanan action Rex 3,166 nga target Complete na ni? Complete na ni action Rex, complete na ni. Nagdangat sa 5,595,000 ang pundo ko na disbursed na bala action na Rex. Ining sunod sa iya gikan sa special fund ni Senador Bongo, ginpaagi sa DSWD kag DSWD AICS nga regular nga fund, kay sabat ni Action Rex suno sa iya sa bulig bala nga ginapangayo ni Mayor Raymond Tongson para mabuligan ining mga naapektuhan sa inaway sang nag-open sa enkwentro tinalikdan nga bulan sang Oktubre. Ari Action Rex ang pahayag ni Lieutenant Colonel Van Donald Almonte. Ibigay naman po yung karapat-dapat na mapunta dun sa mga residents ng Barangay Karabalan na affected sa mga encounters noong October. Ang target po nila dito sa yung 3,166 na families, 3,000 pesos yung bawat recipient po. Kasi naniniwala po kami na naantala po yung normal na pamumuhay nila ng mga nangyari po sa Karabalan. Napakalaking tulong po ito at matutulungan po sila na makapagsimula pong muli. Opo sir, magandang kapital na rin yan, panimula para may pagpatuloy yung mga kabuhayan nila dun sa Barangay Karabalan po. Ano po ba ina-expect natin on peace and order po? Nag-umpisa naman po yun dahil sa tulong din po ng mga taga-Barangay Karabalan. Kaya po natuntun natin yung mga nakaraang buwan. And hopefully po magpatuloy pa rin po. And sana po hindi na nila hayaan pa na guluhin ulit ng mga teroristang grupo yung lugar nila. At alam po namin na hindi naman po lahat ng taga-Karabalan yun po yung ninais nilang mangyari. May mga mangingilan na mga supporters sila dyan sa Karabalan. Pero sigurado ako ngayon na sila na yung sinisisi ng mga mas maraming taga-Karabalan. Rex ang kabahin gid lamang sa pahayag diri ni Lieutenant Colonel Van Donald Almonte. Wala plano sila nga butangan na detachment na Action Alvin? May plano sa Action Rex, kinahulat na lamang ang desisyon Action Rex sa nasyonal kung para maumpisahan na ang pagbutang sang detachment. Daraman partikular sa Barangay Karabalan. Para tayuyo na blang mangin matawhay da yung pangabuyan sa mga tao da? O gani man mas para tayo yun kag way na problema bala way na ginakibang ang mga tao nga arada kung gaubra sila at least tayo yun kag wala na sang iban pang mahalitan bala especially ang inasan mga nabilin para sa anong kabudlayan daw kadugay naman na may request sila da? Anong kabudlayan Action Alvin man? I-check ta ni Action Rex kay amo nang way nato na pamangkot kagina kay Sir Almonte kung ano ang kabudlayan nga ila sining experience nga kadugay kay previous kuno to during the 1980s Black Action Rex may ara na da galing kay ti wala na nauntat man Action Rex Gani? Oo, iti base ma-desisyonan kag mabalik liwat ining daw company isan company butang manda mo para kahit paano ya magluntad na ining peace and order dira man sa area sang Karabalan. Balita nagikan sa patrol ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin
reports and patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa paglalod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol, mga kaaksyon. Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Standby. Live Extension Super Fiber. Anay kita. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kantuan taring balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Bitaw, nagpatigayon sa kalapnagon nga kampanya batok sa kolorom mga tricycle driver, no? Nga mga tricycle driver bla. Task Force plano tukuron masunod nga tuig sunod kay Major John J. Liba, no? I don't know kung nakabato ng chairman sang Committee on Transportation sa Konseho ngang sinuktanay sa mga tricycle sobrante katama, no? Liog tanabi check mga sirs, no? But kung sinong pwede na ta, no? Kay daw hindi naman insakto bla. Okay man lang kung insakto man lang ginabayad sa mga tao mo pa rin kapigaduhon nga daan. Grabe pa, pinagusto lang ang mga tricycle, mga kaaksyon. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa BCGC Aksyon Art. Kami sila Aksyon Rex kung ma-report ani sa committee ni Councilor Ann no, para mabalanta kung pila ang appropriate nga sinaktanay. Kay daw ga pinagusto lang mga tricycle driver ya. Kapin pa kung gabi magkuluro mamugin ka kulo ay nang dapat din kampanyahan sang syudad ta bisan paano may pasalamatan ang pumuluyo sang syudad bla. Gani check ta na Aksyon Rex kay Councilor Al kung anong mabulig sila sa committee niya. Kay subong actually after sang masako itong schedule sang maskara, subong ang bitaw ang ginatutukan nila sa operation. Amo ini ang laptagon no, na pag-operate batok sa mga kulurom halin sa e-trike pagkadto sa tricycle. Nga mo pa ni ang tuman kanamo sa karon nga nagalibot diri sa sudad sang Bacolod nga naga-operate. After nga pilaman ka mga lehitimo nga mga asosasyon sa mga drivers kag operators ng tricycle ang nagpanangat sa reklamo nila sa bahin sa bitaw kay tuman nagid kadamo nga tinang kakompetensya nila sa ila sila palangabuyan na pero ang problema kay hindi pa ang mga wala sa nagakaigo nga dokumento kag sumuman business permit sa pag-operate. Sunod rin sa kay Liba, may ara gid sila first day pa lang sa operation nila na the other day
damo na lapit pulo ka mga tricycle ang gindala dira kinimpound sa bahing sang bitaw office bangod nga wala gidi action like sang nagakaigo nga mga dokumento nga pag nagapakita ngayon sila ang authorized sa pagbiyahe na magluwas sa mga tricycle kag e-trike naglibot man personally si Major John G. Liba sa mga lugar no, sa palibot sa Metro Bacolod nga may ara iya sang nagapatigayon sang illegal parking o kung ginahimo nga terminal ang pila ka mga lugar like for example dira ginuno niya sa area sa Estefania nga may mga taxi kag jeep dira nga nagatiner sa kilid sang dalan nga nagaserving terminal Do terminal na nila? Do kadamo na guro mo. Hindi lang da sa Estefania, kundi sa iban nga mga lugar aksyonar mo, do kadamo na gid. Amo na kay sa una, kundi may daw ay tumatutukan magod man sa mga activity. Di sumay, amo na lang ginakatuan nila kay sa una, mga taxi, way na taga-cleaner sa mga malapit sa subdivision, sa entrance, malapit sa mga mall. Di sumay, dito na ni sila gabalantay, kag nagatalaya, kag nagastandby. Hindi na pwede suno kay Sir John G. Liba. Dapat tutukan na ni paring John G. Liba ang inang problema. Although nga ti gapangita man asang kinawala pero sinsakto bla. Correct. Ito ay labot ang next ang buwasin na ngayon kung maglabay ka daya, mabudlayan ka sa pagpaigad. No? Kagang mga nagawad gid sang kuan nila permit nila. Oo, kay di bawal na mo. Illegal na yung kay mga terminal, hindi man designated na terminal. Kaya dapat may ordinansa na siya nga nagkilala sa lugar na kung nagatamtang sa inyo manging terminal. Ang buto ng barangay, matap na nila. Ang barangay, di masaway nila, pero kabalo ka kung masaway ka man lang, pagtalikod mo, mabalik mo na mo. Pero kung bitay, kag may suwan ka sa citation ticket, kag kung may ara pa sang kwadiputay sa LTO, kalamay mo gid kay tina aresto kaya kagsunay sa kuma kuha ang imo sininga sa lakyan. So amo lang tutukan no ni Major John G. Liba. Yari siya sa iya sininga palayag. Mga tricycle nagkakulurong do dako pa nila nga number sa mga rehistradong or naka-association bala legit nga mga tricycle. Wala na tatakon nga pa-operate sa Sunart sa kada adlaw, no? Kasi sa kadlaw, damo ta area nga cover. Ang malang palayag na, so next na wari sa plano nga pagtukod sa task force. Nag-meeting si Major John G. Liba. Araman actually nag-attend si Mayor Albi Benitez. Kag ni si Green Light inatag si Mayor Albi nga magtukod na magatukod iya sa task force dira sa bitaw ang sido apprehension na lang sila nga task force kang ila trabaho ya kada adlaw sa next hindi na sila ni magmulik sa pagmading sa dalagan sa trapiko kundi manakop na lang sa mga nagacommit sa traffic violations. Lain man niyang task force ang sa traffic management sa bitaw? Bali under siya sa bitaw pero lain ng mga tao. Personal Manila yung pagkanda sa pulis na ang nila Rex why sila yung obligasyon niya sa amulan niya lugar dira ka mamarin sa traffic kundi malibot ni sila sa bilog na Bacolod ang tanan nga mga traffic violators halimbawa illegal parking ang mga tanan nga kampanyahan i-trike dira nga nagatabok sa mga national highway kung ito malabayan ang Rex nga may violation amo ni sila ang magapatigayon sa apprehension. Di may approval na to pero ang ilang task force depende pa kung pilak-bilog gagano ang dynamics ini amo pa lang ginatinguan karon nga balay ni Major John G. Liba. Yari siya balikan naton. Dedicated sila for apprehension ng gitanan, no? Maglibot sa bilog na syudad kag mangdakop lang sa mga all violator like illegal parking, kulurong, mga entering prohibited zone, sumamo sila nga mga violation. So, sila na nato nagtask for the whole day nga maglibot, na-reach ko na ang proposal. So, for approval lang ng day mismo sa araman sa pag-meeting namin. Ang mula sa next na parayag ni Major John G. Liba. Ang atong balita gikan sa Bacolod City Hall, Ginatulong sa inyo sa live extension
program sa Super Fiber mo na magkabuligid agon mapasiguro nga matinuan ang inyong tinai agon maka-avoid ka sa pag-develop sa stomach kag colon cancer. Tandaan natin, life extension Super Fiber. Aksyon at tayo puno na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Dagang salamat Aksyon Arta Ihupon balita gikan sa Bacolod City Government Center, no? Kabayuntang nga makurehirani sang bitaw ang tanan nga mga tricycles, especially ang plitihan ng taon tagini sa committee ni Councilor Al Victor Espino lang taon tanaya kung makurehirani pagi sa task force ni sang bitaw mga kaksyon para nga bisan paano malipay man lang mga pumuluyo sang syudad, hindi kay kung magsakay sa tricycle, ti okay man na kung damo ka kwarta, galing kay kung damo ka kwarta, hindi ka na magsakay sa tricycle, matawag ka lang taxi or ibanda nga units, no? Ay, perte. Grabe, sige lang. Gina-problema mo ba lang mataas nga blood sugar level? Mag-DTX 5Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:21 nga oras, kadtuan tanay sa aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Pag-isa kag pagbuligay mensahe ni Gob Lacson sa ika-124 nga 5 de Nobyembre kaina sang aga dira sa Capitol area. No, kagdugang nga kapulisan kinanglano, no? Kinahanglan sang ESF Task Force against ESF mga kaaksyon. Lari ang countdown sang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon
Rex Andes pa naman nagpatulong sa Maya Metro Manila si Negros Occidental Governor Bong Lacson para sa biyahe niya sa Darwin, Australia. Pangunahan niya anay ang selebrasyon kung pagkomemorar may kataran sa ika-124 katuig nga pagsukat ng Negros Day o kung al 5 de Nobyembre sa isa ka aktibidad yung ginpatigaan kayo na sang aga sa mga yatubanggit sa provincial Capitol building. Ay pilaman sila ka mga parihon yan opisyal sa provincial government ang nagtambong sa sining aktibidad with Philippine National Police kag Armed Forces of the Philippines sa mga officials upod man ang mga empleyado sa gobyerno provincial. Pag-isa kag pagpidulugay parang mas sanyog pagid ang probinsya, isa lamang ina sa kaundan sa mensahe sa gobernador sa sarigin patagayon nga pamulong-pulong. Pero magluwas ang saring mensahe sa gobernador, may bilaman sa mga aktibidad nga ginpatagayon pareho ang pagkaangay sa ring pagbalagtag sang barangay insurance incentives o kon program ni amuning paghatag sang bulig pinansyal sa mga barangay tannods, officials, employees kag barangay health workers. Ini mga nagtaliwan may anin na silang patunon baling ila sa pamilya may patunon nga bulig pinansyal o galing kay waay nagapalariho bayaran nagpaton tag 10,000, 15, bayaran tag 50,000. Kung kapugusan nga napanagtag kahinasang aga mga 700,000 kapesos sa tanan. Now ini paghatag sa bulig pinansyal terminally nga ginahimo sa provincial government kadungan sa selebrasyon sang al 5 de Nobyembre. Yari misahe ni Governor Bong Lacson. As your governor, it is my ardent hope that as we celebrate the victories of our past, we will find renewed meaning, resolve, and inspiration to unite and work together to achieve our common goal as a people and as a nation. Indeed, our present-day problems do not require the rising up of arms, but must be nevertheless confronted and dealt with equal unity, fervor, determination, and boldness as the heroes of 5 de Nobyembre did in the past. As we commemorate our past, let us render our present and our future conscientious, responsible, and active citizen. My fellow Negrenses, have a meaningful 5 de Nobyembre. May God continue to bless and favor Negros Occidental. Avance Negrense. May araman sa separado nga aktibidad kagin patigayon sa sudad sang Bago sa Southern Negros kag sudad sang Silay naman sa bansang Northern Negros. Subong mga adlaw, magapangalakad bilang acting governor si Vice Governor Jeffrey Ferrer kag acting Vice Governor naman si for District Board Member Raman Manco at Octubre sa Nobyembre 11 tanguti ang gobernador mayara sa official visit dito sa may Darwin, Australia. Sa ibang nga balita, kampanya sa provincial government para nga mapunggan nga makasulod ang African Swine Fever o kung ASF diri sa Negros Occidental kay may arasang nagasangkad ang kabalaka na batyagan sa Negros Occidental mo kay nagadamo ang kaso sang ASF dito sa may probinsya sang Iloilo. So tinahanglan sa provincial government nga pabakuron pa ang monitoring 24/7 sa mga puerto, hindi lamang sa Porto kundi sa Silay Airport para nga hindi diri makasunod ang pork products halin sa mga lugar nga apektado sang ASF. Medyo problema kung manpower ang paghahambahan dari sa may Predco Port sa Banago Port, no? Kay Provincial Administrator Attorney
Refrando Diaz II, medyo kulang ang porsa nga assigned diri sa Philippine National Police na kulang. So ang himuon ni Diaz, mahimo siya sang representation address sa kay ng PPO Director Pabitan para nga pangabayon no ang Provincial Director na konpede padalaan diri sa mga 3 tubtob 4 ka mga miyembro sa nga PNP i-assign sa Puerto diri sa Bacolod sa Barago kag sa Fredco Port para nga magbulig man diri sa mga quarantine inspectors o kon miyembro sang ASF Task Force sa Ginapatigayon nga monitoring. Yan si Provincial Administrator Atty. Diaz. So far, maayo man ang aton nga pag-monitor, especially sa Bredco Port and other ports and other boundaries ang Negros Occidental that is traversed by roads. Ang aton lang ikinahanglan additional pagin manpower to man Banago Port, no? Kay ang aton nga PNP assigned by the city police office o Bacolod do kulang, no? So I was asked to make representations to the provincial director of NOCPO sa kay Colonel Pamitan if we can give additional policemen at least 3 hasta 4 lang anay to augment the lack of police personnel deployed by the city police office until the relief of the city police officers arrive, no? Amo na siya ang pinaka-latest natin sa ASF. Si Provincial Administrator Atty. Diaz, report gikan sa Kapitulo Provincial ang ka-action yung action Marlon Herubaya, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Dali gilang aksyon Alvin Graba, balikan tada ka dugay-dugay sa nokpong balita. Kay Marte Artesano sa Kabangkalan, may lang pag-monitor kag Efren Altamera, no? Dira sa Victoria City kay Efren Altamera. Good noon lang kay Dilaos kag Mario Olvido Aquesa sa kay Mary Ann Valencia Ikraila, no? Ga monitor subong si Mary Ann and Arlidan McCoy kag Archie Baez, Ryan Belio, Pelton Ripora, Jenny Solgon, may lang pag-monitor. Jonaline Ninyaldi Crepito, Elvera Hilogo, Manuel Moratelia, Lilian Tadina Claridad. Hari kinyo sa Hamilano. Okay, sige. Ayos. Sa mga kaaksyon Ario, no baklas dashboard, no? Sa aircon blas ang salakyan ta, siyempre way nagabugnaw, limpyuhan na lilimpyuhan na ina, no? Car aircon cleaning system, no? Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain, bali
instead na mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay Blessings na nang dudumonyo ang mga iba niya mga Manugihaw karneo sa syudad sang La Carlota, ginluthang kay nasa ngaga, biktima ginabulong sa ospital. Daw pila ni daw pito gini kabalang nagsulod sa lawas ang biktima, pero ti ara sa subong ginabulong sa ospital nung latest subong. We have Action Alvin Graba sa Noko. Action Alvin. Aksyon Rex sa padayon nga ginabulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ining manug ihaw balasang sa patukon sang karne matapos ginduthang alauna pasado kay nasang aga sa San Agustin Street, Barangay 1, Poblacion sa syudad sang La Carlota. Ang biktima diri kilala kay Michelle Iligan. Michelle Iligan Sr., 47 anyos, kaga residente ni siya sang Zona Libre, Sitio Carolina, Barangay 2, Poblacion sa amuman nga syudad. Nausunod diri kay Police Lieutenant Colonel Lowell Garinganao, ang hepe sang La Carlota City Police Station. Si Iligan ang nalista sa ila sining estasyon bilang drug surrendery. Diin maneho sini kay na sang aga ang iya sining rusing motorcycle passing through sa along San Agustin Street. Action na Rex. Kay kada kaagahon ga report ni siya mo sa slaughterhouse bala sa La Carlota. Nawang tabok diriya. Manugpihaw, manuglasa man sa mga sapat wala ka sapatan. Saan nang sa gindakop din eh? Na kuan siya nag-drug surrender ni siya. Action na Rex. Drug surrender. Yes sir, drug surrender lang ni siya. Nauntabo diri kay nasang aga launa pasado while sakay ni siya sa iya sining motorsiklo. Kay ma-report na tani dito sa may slaughterhouse. Ang natabo diri paglabay niya sa may dalan San Agustin, may ara nagaliduha ka mga suspects, male suspects nagahulat sa paglabay niya sa dalan. Kaga diri ginduthang ni aksyon na Rex makapito ka bes gamit ang caliber 45 pistol. Grabe ba? 45 ang panggamit. Action Rex. Ang natabo diri kag after nga ginaluthang ang ining biktima, ang mga suspect madasig ban nga nakapalagyo sa kayman sa ila sining motorsiklo padulong na sa Batuan nga direksyon o kung barangay Batuan nga direksyon. Naudugang pagida diri ni Garinganao ang ginimo isog maning natiruhan Action Rex makon mo niya tigwa pa siya nga ang biktima nagkamang pagid niya padulong sa slaughterhouse. Kag dito nangayo sang bulig lapit lang ang slaughterhouse sa crime scene now. Yes, lapit lang man Action na Rex kamang pa niya kay ara lang man gyapon daggali sa may dalan San Agustin. Dan tabo diriya pagkamang niya pagkadto dito sa slaughterhouse kayo siya sa bulig and diriya unang gindala ang biktima sa Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital. Pero tikay kung damo man siya sa pila sa lawas. Pilang igo yun eh? Pito. Pito? Oo, pito. Ang term nga ginagamit man gani diriya ni Lieutenant Colonel Garinganao na ang hilan pa ni siya Action Rex kay puro kibyas lamang sa lawas ang naahayang konsining biktima kay antes ni siya gindala kunti alin sa DSB Memorial District Hospital. Insaylo pa na siya diriya sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Meaning way gid sa patal ng igo gali mga kibyas tanan ni. Oo, puro kibyas tanan. Pila igo ito pito? Makon mo na pito. Isa ka magasin. Oo, sakto may paaman pa isa no kay walo abi kung may nabinlan pa isa. At ang tabo di reaction Rex kagbase man sa pinaka-latest balang report ang iya investigador yara nasa stable o constable nga kondisyon ining si Iligan samtang padayon naman nga ginabulong diri sa Regional Hospital. Now motive gipamangko taman ano pala motibo sinisa sa nakitan mo? Isa diri sa anggulo nga ginalantaw sa mga kapulisan ang issue sang illegal nga droga. Actually may pangalan ni sala sa sining mga suspect ug galing kay nagpamalibad for the meantime sa paghatag si Colonel Garinganao kay ongoing pa ang hot pursuit operation kay nadala pa man ni Action Rex sa hot pursuit kay launa pasado natabo kay nasang aga siling niya madakpan lang niya pwede na hingadlan ining mga suspect. Mari ang pahayag ni Lieutenant Colonel Garinganao. May
ni siya nga sa atong mga drug facility sa aton, pagdala sa atong mga stress no. Pag ini siya daw nag-surrender sa ato sa kapulisan pang tukang ni siya. Most probably sir ang motibo na itong is sa drugs manggapon no. Kay ini siya daw naglago ng persona pag nagpangyahon na sa mga batoy sa slaughterhouse. Bugla sa mo napaduluman ang motibo kung ay nagtiro siya, pero sa among pagtanaw is drug-related na po niya kaso, sir. May recovery ta sa lugar sa insidente, sir? Yes, sir. May nakita nung 5 cartridge ng positive. Sir, anong pinaka-latest medical bulletin karon sa sininga victim? Okay naman, sir. Sa stable sa mga condition, pag why di man siya natamaan, sir, kay ang ego sa lawas is puro lang mga ang hindi fatal, no? Na-prescribe lang yung mga ego. Kaya kapag wala siya sa sigagani, nakamuno pa siya, no? Tanan yun yung adyak kakilala ang dokas kisado ng pero siya. Aksudak sa nga kabahin kita mga sa nga payag diri ni Lieutenant Colonel Garing Ganao. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkawalan Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Thank you! Salamat sa gidaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, no? Sa BCP, otang balita, aksyon Eric Magbanwa, standby anay kag sa out-of-town reporters nato, no? May tisianay, kulang balang imo sining lawas ang vitamin C, kinanglan talang mag-may tisi kita, no? Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to palala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tio na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan!
Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sang mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala
Apang, ang timbangan sa katarungan, wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag matagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga na-trap dito or na-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga
nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami may libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. Una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radyo and dako na ni nga bulig. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Aksyon Rex Canto kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat Bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Pabalik na diri sa ato sining pag-alagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:58 na nga oras. 12:58 na mga kaaksyon kay Joe Mongcal Torilla dra sa Binalbagan. May nga pag-monitora kag kay Inday Blasa, kay Evelyn Tumakin Brose, no? Kay Gian Resisyo, may nga pag-pamati kag kay Ne Sencha Peñas, no? Ga monitor kag kay Mario Bacauco Irada ga monitor dira sa Barangay Alianza Bago City si Bugoy Basal naga monitor sa sining mga inoras. Jamel Di Florendo may lang pag monitora kag Marte Artisano. Ayo sige kadtuan ta ning balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. BCPO liwat nga magpabakod sa ila security measures sa nagahilapit nga Yuletide session. No? Publiko ginabisuhan na. Ginabiso sa posible paglapta sang piki nga kwarta. Yari ang kaundansang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Aksyon Rex, bato na kita sang hindi piki nga kwarta. Oh. Sa Lunes na nga adlaw. Sa Lunes na? Sa Lunes na. Ano gani sa Lunes? Pizza City ko lang. Oo. Now na. Ah, gali? Yes. No, kabay pa magdilang ang health. Ay, nagayom-yom yung tupad ko pero doon kapabot man, no? Laban eh. Pabot ni siya sang kinawala, no? Dito ko nga pinagapabot sa sang may-ara. Ayun, kung may-ara, yawat pa man. Oh, pero kung wala, dasun si mana. Oh, laban. May-ara na. Namunada ang tirada. Paring Joseph, kay Sir Joseph Chowa, may lang pagpamati Oh, may lang pamati na Boss Joseph ga-monitor sa subong eh. Oh, correct. Si Kapitan Chad, si Kagawad Jofred Araman. Muna sila. Monitor sila sa sining mga inoras. May lang pagpamati na mga sirs, no? Ulat pa. Sino pa na din? Kag sa iban pa naton nga mga kaaksyon Oo na, si Inaya sigurado wala pa na, no? Ay, perti. Jopred, aral na gura. Kasi dugay ma-roll call siya, no? Ma-roll call. Ayun, di purma. Sabado subong eh. Sabado subong. Sabado, happy Subo Action Next State.
Magigit man na opisina, subong eh. May subagali karon sapon si Kapitan Jerry Tingson, no? Mano sa? Suba. Mano sa? Suba bla? Ama state barangay address? Oh, nan. Correct agad. Ay, gali ka. Oh. Karon sapon gali masuba siya. Ginaimbitarya ka na, no? Ati ginaimbitar ginang tanan ning mga pumuluyo bla ka ginikanan. Tiyo, pero dala mo naman na Estefania? Oo. Nanapag ginaulat mo? Ati, walang anay. Ayo di kurma. Sakay Kap Garot, soya sang barangay tini. Sige Kap Thank you gid Kap. Barangay 30 may ara. Oh. Piyo niya, piyo. Iyong basketball guro karon. Ayo di kurma. Kano sa ka-remind sao? Padala lang sa schedule Ate, okay. Ti ara na lang roya buwas. Karon kamuya, karon. Karon, thank you gid Kap. Thank you Kap. Adrian Gregory Garotso, no? Sige Kap, ayos ka para kami da. Thank you Kap. Prepararan da, no? I-preparara. Ayo di kurma. I-preparara nga, no? Ang mga kakalan-on na kagilimnon, ari ba tao ni nga... Mampang patagani karon basketball. Gani. Bo si paring Peter Cedric Auhiro, ho? Ay, oo, paring Peter. Peter Cedric Auhiro. Uway na saga pabatsyag, no? So, ara sa gani pabatsyag sa ako, no? Ka-chat ni sa ako, no? Oy. Si Panoy Siloso, may lang pagpamati, Panoy. May naguro lang mo ni ang timbang ni pari Peter Cedric Auhiro, ay. Timbang, Timbang, Na? May timbang sa mga bago? Gali. Ayo, Araon. Sana ni pare Peter man? Paulam ni pare Peter sa aton guro adason na. Siguro nang ayawan na sa. Oo. Ayawan sa tulog. Kay Torres Alex, may lang pagpamati da Torres Alex sa Purok Laurel man silingan na. And Diding Alojamento, may lang pagpamati, no? Siya pa rin, no? Manghod mo na, hindi Kalayo niya pa sa itsura, tarawat na itsura ko ang imo picture na lagi padala sa akon bla. Oo, layo na itsura. Layo na kayo niya. Ginpadala din ni action na Eric Magbanwa. Ginpadala mo, tilayo niya. Layo, ginaya pero dumayo niya ho. Ayo di kurma. Amo ni tupad mo kay pare Alvin ma. Hindi sa matulugan May pulo na, may pulo baliswan Pagkatapos siya, may kung kabaliswa pa siya. Wasirti, tig-abya, sulikon. Ayo. Pinanong Bacolod City Police Office ang abiso ni Bacolod City Director po sila Joseph Malter. Ikay lapit ng Unitine season. Medyo kuangit ang dami sa mga pulo piki-piki kakwarta ni Baxo Rex. Kaya ito, amo ni nga mga Unitine season naman amo ni mga mutos ng inimo sa mga sindikato nga magpalaptas ang piki kakwarta specialmente ining 1,000 piso bill kag most likely kakatabo na sa taga 500 piso bill man. Kung isa mga target mga gulugagmay nga negosyante para Action Rex sa pangigaron lati medyo basta mga makagaris yung mga customer na 1,000 kilatiso yung ganda na mayo base bla piki unlike sa mga sa mga most ito may aron sila yung detector no money detector bla ti hapos na para sila ya pero kung wala kaya money detector ti kilala may kagid magtanaw ka magkilatis mga palatandaan mo na kung isa kan mabalaan mga piki hindi piki Axorex mo amo na nga sila ni kaya mga martir sa Unitine season medyo amo na ang dapat na andaman sa publiko. Ikaduwa, ang inipasunod mo sa Unitine season tito may mga preventive measure man kag security measure man himon sa pulis natin sa Bacolod ito natapos-tapos sigin man ang obligasyon nila sa Mascara Festival ang All Saints Day kag All Souls Day nga preparation sa seguridad tapos-tapos naman siguro mas likely sa rest na mamanigapo na i-apply ni Colonel Martir nga mga estilo sang preventive measure
One is the police visibility patrol sa downtown area, sa mga malls na ton, seaport, bus terminal. Ito expected na niya, basta Yuletide season. Damo, man mga bakasyonista ang nagabisita, kag nagapatigayon sa pagtipon-tipon o pod sa ilang sining pamilya. Do, a sort of family reunion, Dr. Rex. Sila ni Kanay Martir, di na ko sa malipod, kasi ang aton nga mga seaport, damo, galapot nga mga Sumanakay sa mga bus terminal, so dapat may ara makita dila police visibility kasi kung kisa kung din damo ang tawo, dila man na nag-operate ang mga makalam sa kamot action rights. Yari si Colonel Martir sa panugyan niya in line sa sining ginapabot naton nga Yuletide season. For the upcoming Yuletide season, same pa rin ang aton preparation siguro, no? Just like before, we will be securing churches, no? Especially Misa de Gallo, and of course Christmas and New Year's Eve, and of course until the New Year. Tapos sir, ang aton nga mga bus terminals, hindi ka na mapayuwa kasi sir, dagadamo naman ang aton nga mga bakasyonista, sir? Yes, sir, matik na siya, sir. Basta may security plan kita sa Christmas, dala na siya sa aton na police assistance din sa mga terminals, no? We will be securing also our commuters, especially those who are nagapuli from other places ng ila workplace kag mapuli diri. Same na siya sa seaport na to, no? Yes, sir. Amo man nagyapon sir seaport in coordination with Coast Guard and of course Maritime Police. So sa mga malls na sir, kasi siyempre nga nga mga shoppers sir, malaklo naman natin. Siyempre, basta magpaabot kita ni siyempre, damo-damo ang mga bonus sir eh. Yes, sir. Sir, amo gina sir. We will be doubling our police presence sa mga malls and places of convergence. Sir, sa mga utod na nato, do ini nga season man sir, do mo man yung uso sa mga nagapalaptas ang peke nga kwarta sir? Yes, sir. We will be monitoring that sir. Damo naman gitna siguro mag-proliferate naman mga fake, no? So we will be reminding again our personnel para mag-focus naman sa mga operations nila against fake bills. Action Rex, si Bacolod City Director Police Colonel Tomas Lucio Martir sa pag-abiso niya sa publiko sa nagapasulod nga Yuletide season, especialmente ining bulan sang Disyembre. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric Magbalo nag-report. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radio! Thank you! Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Mga kaaksyon, ginarekomendar ta sa inyo life extension na life extension clinic dra sa ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radio!
Katuan tanang balita ni Aksyon na Roger Gotib mapakadisanay kita. No? Ini may kang tanan sa nadakpan nga may armas lutang bala temporaryo nga nahilway matapos magpiyansa sang 200,000 pesos. Grabe ba? Yari ang kauntan sang balita ni Aksyon na Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex na kangkon sa temporaryo nga kailwayan ang isa ka persona nga nadakpan nga mayara armas lotang matapos ginagpiyansa sang 200,000 ka pesos para sa iya sini nga temporaryo nga pagkahilway alin sa PNP Custodial Facility. Madumduman nga ini siya ang gindakop sa tong tinarikdan nga pitsa 31 sa bulan sa Oktubre sa disperas sang Tingkalalag sa may Proc Elco sa Barangay Kaduhaan, Siyudad sa Cadiz. Nga sa rin, inisya na kakuhaan sang isa ka caliber 45 pistol para ordinance nga may 8 tanan ka mga bala. Ini ang akusado gikilala kay Richard Helba Liga Eoxena, 40 anyos edad nga residente sa Manapla Enterprise Village sa Barangay Purisima, Banwa sang Manapla. So paagi sa iya sinipag post ng bill nga 200,000 ka pesos, may order na karon ang RTC Branch 60, pinagi man siya kay Honorable Judge Gwendolyn Jimenea, nga inisya ang iga-release, kaga inisya ang actually gi-release kahapon sa hapon, base sa sining order halin sa korte, sa report, nga sa panabuton nga Nobyembre 23 sini nga tuig alas 2 sa hapon ang arraignment pagpatigayon sa iya sini nga kaso driven sa bahin sang RTC Branch 60 sa siyudad sang Cadiz. Sa gihapon padayon ang iya sini pagatubang sa iya nga kaso bangod kay temporaryo gid lamang nga kailwayan ang iya sini nga na-avail. Report gikan sa siyudad sa Cadiz sa aton sini mga kaaksyon nga mahilig magkape. Liwat kita nagariman nga manamit nga kape kay makatag benepisyo sa aton lawas sa buang life. PBB, Reaksyon Roger Gutib nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you. Salamat kinaksyon na Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Nelson Patinio. Standbyan ay kay MGS Heldore or MGS Candido Heldore. May lang pamati no? Kay Itijil Hilarso sa Purok Mata. Hindi ni Purok Mataman. Sa Tangob. Purok Mata. Ano ni Mataman? Matahom ni Guro ay no? Tangob, Bacolod City. Itj Hilarso kag kay Arlene Anerdes, no? May lang pamati Arlene Anerdes, no? Dira sa Pontevedra. Lalaking biktima sang paglampos ang pulo sang armas lutang ug pistol whip sang iya malang bayaw. Wala na plano nga magpasaka kaso matapos nga nag-arigluhanay ang ining mga ang ining biktima kagang suspect. Yari ang kauntan sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Aksyon Rex, nagaregluhan na ang magbayaw sa Barangay Makasila, Banwa, sang Calatrava pagkatapos nga nag-atubangay kag nagpasaylohan ay ang magtimbang bahin sa tubangan sang lupon ng mga barangay. Madumduman nga nagpadulong sa Calatrava District Hospital sa Jerome Fonseca
agod magpabulong sa iya sini nga ulo nga may pila sa tugas ang pagpistol whip sa iya sini nga bayaw nga si Jovi Lumanog sa tong Nobyembre 2 sini nga tuig. Sa investigasyon sang aton sini kapulisan Action Rex na akig ang suspitsado matapos nga ginhaboy sang biktima ang iya sini nga Tiangge nga kung sa diin nagapungko ang iya sini nga duwa ka bata kag iya sini nga asawa. Action Rex wala naman natabuan ang suspitsado sa pagaboy sang iya sini nga balay kay nagabiyahe sang habal-habal. Kag pagkahibalo sang suspitsado Action Rex gilayo naman ini nga ginpangita ang biktima kag ang nakita sini iya ginkonfronta kag ginhampak sang armas lutang sa ulo. Voluntaryo naman nga nagasungka ang suspitsado sa kapulisan kag matapos ang 12 ka oras gilayo naman ini nga ginhilway. Angot sini ginapangako naman sang suspitsado nga iya surrender ang armas lutang sa kapulisan matapos nga ang ini ang ginhaboy sa sapa kag tubsob sa karon wala pa nakita. Yareng dugang nga pahayag ni Police Major Lumyain Lidawan. Regarding dun sa incident na yan, nirefer natin to sa barangay, dun din sa barangay Makasilaw kasi ang involved dito is magpapamilya din. Baka magawan pa ng paraan before natin i-refer po sa prosecutor kung magsampa man sila ng reklamo. Ang tingog ni Police Major Lumyain Lidawan sa interview, gikan diri sa Banwasang Calatrava, ka-aksyon niyo Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na Nelson Patiño, balita gikan sa Banwasang Calatrava, no? Makabulig sa constipation, balukang constipation among isang Iloilo, isang tanan nga mga diseases, mga kaksyon, no? Ario Evergreen Herbal Caps. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Para tuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern gin baha man. Uy, kay tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask,
face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ulan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo gini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag ano pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat natin sa PM na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat natin nga yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat sa Aksyon Radyo Bacolod.
Likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 26 ang aton oras, 1:26 na mga kaaksyon. No? Kay Clover Aguirre diraho nagpamate. Okay, sige. Salamat gid Clover Aguirre dira sa Banwasang Manapla. Kay Alin Louie Himotiyag Leo sa Kaliling Kawayan, may lang pagpamate Alin Louie Himotiya, no? Thank you gid. Salamat gid, no? Si Evelyn Tubakin Brosi watching live in Sipalay. Sa Sipalay siya gali, no? Ang report sa Negros Occidental Provincial Welfare and Development Office angot sa nakaligad nga pagsalakay bla ni Typhoon Paing mga kaaksyon ang nagrosaka-saka, especially ang numero sa mga puluyan nga nagkalaguba, no? Diri sa Negros Occidental, sa pinaka-latest nga ginpagwa mga kaaksyon nga data sang Provincial Social Welfare and Development Office o kung PSWDO, nagdangat sa 118. Kadamo ba? 118 ka mga balay ang nagkalaguba, while ang nahalitan mo mga 1,148, no? Kadamo man gali, no? 118 ang totally destroyed, no? Kag 1,148 ang partially damaged mga kaaksyon. Kay sa Bacolod mga kaaksyon, 69 ka mga puluyan ang guba, kag 114 ang damage mga kaaksyon according sa kay DSSD head Pasita Tero mga kaaksyon. Ang mga ginbahaan mga kaaksyon bangod sang Typhoon Paing ang nag-epekto sa 43,902 ka mga pamilya or sa mayara sang 171,830 ka mga miyembro sa Negros Occidental. Amuning ginpagwa nga datos mga kaaksyon sang Provincial Social Welfare Officer nga si Merly Garcia mga kaaksyon. Kadamo-damo gawa, no? Anho na lang ni man? Daw kadamo gid mga kaaksyon. Ay perte. Sige lang basta importante lang ara lang sa gyapon na kung ang pagpatindog sang puluyan ti siguro mamatamatan man na. Like sa Banwasang Ibi Magalona nga naghatag sang assistance mga kaaksyon, si Mayor Marvin Malacon, no? Nag-turnover inisang assistance sa sining pagsalakay manipaing sa mga biktima sa Banwasang Ibi Magalona. Nag-turnover ini siya sang mga housing materials which include ang mga metal sheets, mga lansang plywood kag nipa, no? Sa napulo ka mga pamilya sa Sitio Taka sa Barangay Tuburan nga ang ila sining nga mga puluyan nagkalawasak bangod sang paing mga kaaksyon. Ay perte, no? Di ang mga pamilya nga na-destroyed ang mga puluyan ang makabaton sang assistance, cash assistance, no? Nga 5,000 pesos mga kaaksyon suno kay Mayor Malacon. Ang provincial government ang naghatag man sa mga housing materials sa 40 ka mga pamilya sa Sitio Takas nga kung sa din ang mga puluyan nila sini nagkalaguba kag pending pa man sa assessment sa Municipal Engineers Office sa mga Banwa mga kaaksyon, no? Di ang Office of the Senator nga si Senator Christopher Lawrence Bungo ang ginrepresentahan ni Lawrence Chua
nga staff sini ang nag-donate man sang 100 food packs kag 100 umbrellas, t-shirt, basketballs and volleyballs sa mga pamilya sa Sitio Takas, mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa ato sini nga pangalagad mga kaaksyon namon sa kahanginan. Kita-kits kita on Monday, diri sa inyo sini nga palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon BBB in short, no? Salamat gid, happy weekend sa inyo tanan-tanan. Nagagda na kita sa masunod nga programa, ang This Is My Life, igasunod na sa dili gid lamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa kahanginan Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita Banat Bulig.